Sa Good Vibes, sa pinakauna nga tion, may kasal nga ginhiwat sa St. James the Greater Church sa Talisay City. Agaw atensyon naman ang isa ka pares nga nagsakay sa karo padulong sa simbahan. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga karo nga ginaguyod sa Carabao ang nagdulong sa ilan ni Justin Vilandres kag Rosalia Navigar sa St. James the Greater Church kailasang aga. Iniman ang nagsugat sa ila. Isa sila sa 15 ka mga pares nga ginpangkasal sa pinakauna nga mass wedding kag pinakauna man nga kasal nga ginpatigayon sa sining replica church sa Hacienda Manaul, Barangay Matabang sa Talisay City. Istorya sa bagong kasal. Nakasal na sila sa West kag luyag nila nga may blessing sa simbahan ang ilang nga pag-upod. Gani nag-intra sila sa mass wedding. Gusto man nila nga pinasahi ang ilang nga bridal car. Amukon nga karo ang ginsakyan nila pakadto sa simbahan. Salamat kami sa Ginoo nga tagaan niya kami siyang blessing nga subo nga sa among kasal nga adlaw. Kasi nung idea nga sakay ka mo sa karo? Ka mga duwa nga amo naman hinapinsaran niya. Iba na Ining pinakauna nga kasal laging patigayon sa sining nga simbahan nga popular karon nga tourist destination sa Talisay. Sunod sa kay Father Dante Barcelona, ang church administrator, luyag anay nila unahon ang komunidad antes buksan ang simbahan sa mga kasal sa mga hindi taga-diri. Kasi parang very significant masyado sa sa mga tao, no? Parang may regalo naman tayo sa kanila, no? Kasi bago tayo tumanggap ng mga solo weddings sa iba't ibang mga parokya, sa iba't ibang mga diocese, so unahin ko muna ang community kasi this church was built as a gift to the community and to the people at the Diocese of Bacolod. Ang tanan nga 15 ka mga pares sa kasal subong nga Valentine's Day, mga residente sa sininga lugar. Sila ang kabahin sang maragtas na sang sininga simbahan. Ginupdan sang halos bilog nga komunidad ang kasal kay sang aga, kag present man ang mag-asawa nga Tony kag Chona Montinola nga amo ang nag-donate sang duta kag nagpatukod sang simbahan. Sa ilaman halin ang mga giveaway sa kasal pati na ang cake sa kada pares. Sila man ang nagasto para sa pag-set up sa mga bulak sa sulod sang simbahan. Naging popular ang St. James the Greater Church bangod replika ini sang simbahan man sa Bosnia kag nagaisahanon nga replica church sa Pilipinas kag sa bugos nga Asya. Sulod sa kay Father Barcelona, ini man ang sinyales nga mangin bukas na ang simbahan sa mga kalaslon nga hindi taga-diri sa lugar. This is the starting off of the many weddings. Pero if you want to go here for your wedding, make your reservation at least 4 months before. Ay, tod ka Father. 4 months before kasi mahaba ang process. Damo pa kami mga requirements nga hiningi sa iyo at saka may mga marriage band pa yan. May mga nagapabukla sa kasal diri, pinasahi abi ang plastada sa simbahan. Nahamtang ini sa tunga sang kampo kag ang backdrop sa simbahan, kabukiran sa Negros. Ginakalipay ng Justin kag Rosalia nga ang design sa ilang nga bridal car, nagapakita man sang pangabuhi sa mga pumuluyo sa palibot sa simbahan nga amo ang panguma.